Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-22 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Pagpaimunong lang ha sa inyo tagsa ka mga puluyan kung wala man sang kaladtuan mas maayo nga mag steady pulse lang kita sa aton tagsa ka mga puluyan sa sining mga inoras. Pero kung may dapat nga hilingagawon karon nga adlaw ay kagid ni choice importante naka social distancing kag face mask mga kaaksyon ha. Amo lang nang tumanon ta kay wala gid kita sang pierdihon sa sining padayon nga naga lambada nga COVID-19.
Ay, 14. May lang kahapon kay wala kita recorded nga COVID-19 sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Lunsay mga recoveries, mga kaaksyon. Mas manami ini nga balita. No? Kabayunta nga magsigi-sigi lang niya. Way man ta pierdihon mga kaaksyon mo. Kung sige-sige nga observe kita sang face mask kag social distancing. Ayos, sige, lambada kita dugay-dugay sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita national gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. At gantay talupangod sa diligid lamang madugay mga balita nga nagluluntad diri sa palibot sang syudad kag bugos nga pungsod mga kaaksyon kag gina-acknowledge naman ang aton sining mga kaaksyon dira sa oriental side sang probinsya. Do may 13 sila ka panibag-o nga COVID-19 mga kaaksyon no? Sa sining adlaw perti man ang oriental no? Do hindi man sila maglayo sang Bacolod. Pero ang Negros Occidental ya diri sa aton do layo-layo gid ang antan no. Kabayuntan nga magapabilin lang sa sining zero kada adlaw bla. Para nga bisan paano kuha kita makagios-gios mga kaaksyon. Sige, of the night kita, tubtob kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa illegal entry sugot nga ginabantayan sa Banwasang Manapla. May nakalusot naman to nung halin sa Cebu. Dapat gid hugto nato ng mga baybayo naton mga kaaksyon. Piway taman ni ginapang muyo nga magpositibo sila pero ti mas mayo nga nakapreparar kita tanan mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita balita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod Respiratory Outpatient Center liwat nga magabukas sa Lunes nga adlaw. Isa ka personnel sang Bay Center nangin reactive sa rapid test. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa Bacolod City Police Office o kon BCPO istrikto nga magapatuman sa social distancing kag pagsuksok sang face mask sa mga benepisyaryo nga makabaton sang SAP subong adlaw. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa inkwentro. Maki-update kita sa inkwentro sa syudad sang Sipalay sa dirigi lamang madugay. Samtang sa balita naman sa Special Assignments and Research Team, balita ni Aksyon Artay Hopon deadline sa pagsumiter sa mga barangays nga interesado sa pagpakigbahin sa ROC deliberations para sa drug clearing program gintalana sa Hulyo 27. Samtang balita sa patrol may no reshuffling sang Bureau of Fire Protection o kon BFP diri sa Negros nag-umpisa na karon nga adlaw. Sa aton sini mga out-of-town reports naman mga kaaksyon sa siyudad sang San Carlos, balita ni Aksyon Stephen Fresquito. Ini may kangtanan sa 3 ka mga persona arestado sang San Carlos City PNP angot sa kaso nga pagbayular sang Republic Act 9165 o kon ang paghupot sang ginadumilian nga droga. Sa Dakbano naman sang sagay, balita ni Aksyon Tomon 40. Ini may kangtanan sa isa ka persona dakop sang Sagay City PNP sa pagbayular sang 10591 o kung illegal possession of firearms.
sa siyudad sang Sagay. Sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 96 ka mga single nga motorsiklo nagkaladakpan nga nagkalain-lain nga traffic violation sa 3 kadlaw nga random checkpoint sang kapulisan. Dumdum nila guro kay iti kung COVID-19 way nagapang check ha. Sa gihapon ang kapulisan ta, ang yara sa gihapon sa tiyempo nga magpang-check sila sang papilis sang aton sining nga salakyan kag motorsiklo. Kag sa bahin naman sang Banwasang Valladolid, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 3 ka persona dako paagi sa warrant of arrest sang Valladolid PNP angot sa kasong illegal gambling. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Rodrigo Duterte nagapangita sang pundo nga inugbakal sang inugpanagtag nga libre nga face mask. Kag pagpasaka sang kaso sang NBI batok sa siyam ka mga pulis, welcome sa PNP. Maki-update kita karon dugay-dugay sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga Facebook lovers, inupdanay kita ha. Di nyo ko pagbayaan. Sa mga Facebook lovers naton, padala lang sang mensahe kaya tagan ta na karon igtalo pangod mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalaga. Sa mga Facebook lovers kag sa mga yara sa aton sining www.actionnoradiobacolod.com.ph sa aton sining online, i-check lang dira mga balita nga nagluluntad since kagabi, inyo mabasahan dira mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon na matagtanay pila ka mga commercials. Mabatian na ninyo sa aton sining nga pagpanumbalik ang sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, maayo lang nga pagpamati mga kaaksyon sa aton sining nga mga tagpalamati via Facebook Live. Si Jeneline Maranga, may lang nga pag-monitor dra sa area sang Barangay Sumag. Kay Jeneline Maranga, kag kay Ninin Makabintar, may lang nga pag-monitor. Trip aslang ko kung may trip Manila to Bacolod, Subong, no? I think daw wala pa, no? Kung eroplano mayara, no? Kay Ninin Makabintar, kay Tidito Quero Sr., may lang pag-monitor dra sa Barangay Saga sa Bago City. And kay Chirik, may lang pag-monitor Chirik. Sa kay Eric Rojo Asiado, watching live from Quezon City, Manila, no? Tamyaw lang sa Asiado, Rojo, Magsiko, Kanyada, no? Magdato kag Kunanan family. Salamat gid Chirek, no? Kay Idol Valencia Kenneth, may lang pag-monitor Kenneth Valencia. Kay Kagawa Dimbong Jocampos ang Barangay Maaw, kay Ranti Banaag dra sa pamilya Banaag sa Hinigaran, naga-monitor, no? From Ormoc City, kag happy Patronal Fiesta Hinigaran. Ay gali, fiesta sa Hinigaran, no? Sofia de la Cruz nga ama bayad pa kami
nga mga OFW para ma-release amon swab test result diri sa Bacolod. 14 days na kami gahulat maluoy kamo. Sofia de la Cruz, no? Sige, Sofia, ipadangat na, may bayad pa ni. I-check na bikaron. GR Mainit Trihon, may lang pag-monitor. Alison Acevedo, may lang pag-pamati sa Gatoslao Street, barangay ano na dang inyo na da sa Gatoslao. May lang pag-monitor. Alison Acevedo, kag sa mga kaupo dyan. Okay, Juna Garcia, may lang pag-monitor. Pamati sa Action Radio Facebook Live from Quezon City. Ayos, dagang salamat Juna Garcia. Kay classmate Ronnie Castro, may lang pag-monitor kayo dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May lang pag-monitor kayo Ronnie Castro. And Gerards Barela, may lang pag-monitor sila sa pamilya Barila, sang baga sinigaran kay Nanay Telma, kag Tatay Pulyon, kag sa asawa niya nga si Jessica Barela. Ayos, dagang salamat. And Nina Deras Maniego, may lang pag-monitor, ga-monitor ko bilog nga adlaw. Ay, okay. Sige, thank you, Gids. Madam Deras Maniego, Nina Deras Maniego. Kayo si Alan Brasa, may lang pag-monitor kay Warlito Nisya, kag kay Tenang, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Ayos, sige, karon naman ang iba na, mahina ang kalaban. Balik lang ta, dugay-dugay. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita.
Banat, Bulig, Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras. May lang nga pag-monitor dira sa LTO sub-office dira sa Robinson's Mall ga monitor sa sining mga tinion. Sa tanan nga mga personnel sang LTO sub-office dira sa Robinson's ga monitor sila. No? May lang nga pag-monitor dira. Alin na kay Action Eden Abus. Ayos. Sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. No? Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagapanubo sang imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kita. Adlaw-adlaw. Wala ka nang hahanapin pa. 1 or 2 capsules daily, siguradong solve ang imo sining nga problema. That is why DTX 500 capsule ginarekomendar ta sa inyo, mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kantuan tagilayon ang balita gikan sa News Center pod kay Action Dorel Cabato ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte nagapangita sang pundo para inugbakal sang inugpanagtag nga libre nga face mask. Kag pagpasaka sang kaso sang NBI batok sa siyam ka mga miyembro sang pulis. Welcome gid suno sa PNP. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Action Doors, good noon. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagapangita sa karon ang sang pondo si Presidente Rodrigo Duterte agud makabakal sang face mask kag mapanagtag ini sang libre para sa tanan. Suro kaya Presidential Spokesperson Harry Roque nga in kaso man nga hindi masarangan nga mahatagan sang face mask ang tanan nga Pinoy, target sa gyapon sang gobyerno nga mahatag ini sang libre sa kadam-an. Tigin pahag ni Roque nga ang pagsuksok sang face mask ang nagapanubo sang tsansa nga malatnan sa nga balatian. Kadungan sini ginhingyo man ni Roque ang publiko nga masami nga magsuksok sang face mask, magsunod sa physical distancing kag masami nga maghugas sang kamot. Samtang kagapon Action Rex, Importanteng face mask da kung nalabhan. Yes. Nga wala lagi nilabhan Action Rex. Yeah, kung surgical. Pero ang face mask nga parehas blas ang ginasuksok mo. Inaya dispatchar mo na dayon pila gani ka oras na? Ang ine, ano lang 4 hours lang to sa apat lang ka oras na. Lain galing kay ang iba na daw gin obra-obra lang mga tela Action Doors. Igo nila ya ilisan tag 5 pa kadlaw blay labhan nila amo na ako kaysa basta face mask ara gid na sa inyo nga ginatabon sa inyo ka ilong da maginhawa kamo ti kun mahigko na amo man nagyapon sulit-sulit man nagyapon. Correct. So kung nagagamit sa mga cloth Action Rex dapat damo kasi na. Damo kasi na para malaban mo yung everyday. Laban. Hindi nga duway man kumay naglakat gurugapon. Kalay. Isasaon mo naman dahil. So hindi amo na paggamit Action Rex. Dapat labhan ginaya. Kag sa kagapon Action Rex madumduman ginpasakaan na sang kaso sang NBI
Ining siyam ka mga pulis nga involvado sa pagkapatay sang apat ka mga soldado dito sa Sulu. Tisi karon ang Philippine National Police o PNP welcome sa ila ang ining aksyon sa NBI nga pagpasaka sang kaso kriminal batok sa mga nasambit nga mga pulis. Suno sa pahayag yan ni Police Brigadier General Bernard Banac nga inina ang kayganan para man sa mga respondent agud masabat nila ang kaso. Suno pa diri normal man nga proseso sang lahi ang pasakaan sang kaso ang may salabton nga kaso kriminal. Tigin pa siguro man ni Banac nga magapadayon ang panindugan sa kamatuoran sa nga PNP. Sa iban pagid nga Action Doors breaking story anay ho lifted na ang biyahe ang border restriction bla sa Iloilo. Pwede na ka biyahe naman. Pwede na ka biyahe liwat. Do pila lang to gali ka oras. Pila lang ka oras tuman. Do sang ulang to. Do kahapon. Subong lang gani. 12 midnight kayo na. Lifted na. Ang report halin sa Iloilo. Nga ginkakas na ang Iloilo ang border restriction para sa Bacolod passengers, no? Sa Iloilo. Sa Iloilo. Sa Bacolod, ang Bacolod ay wala pa. Gamitin paguro Japon, Action Rex. Wala tonta lang. Kaya kagina, may kapanawag, hindi kagina pinangakig na sila, Action Rex. Kaya nga ako, no, abrupt, bala, gulpiada nga pag kakas mo ang biyahe, bla, tiara na. Basic karon dugay-dugay, mayo ka na mati si Mayor Trinas, Action Boy. So, Action Rex. So, diri na lang sa Bacolod na lang, wala pa. Kaya ni Grossway man niya kapagwa mo. Bacolod lang. Bacolod man ang ang bread ko sa Bacolod man. Ulaton ta dugay-dugay base si Action Dale masaliada yining balita, no? Correct. Si Action Rex. Kaya sa dugang nga balita national, Action Rex. Before nigali ang akon balita ng mga estudyante bala nga private nga ara sa private school nga gusto magsayo sa public schools. Diri kita Action Rex sa bag-o lang man sulod nga balita kay 15 gid ka security personnel ni Executive Secretary Salvador Medialdea ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Presidential Security Group o kon PSG Commander Colonel Jesus Durante nga ginahibalo pa nila kung ang 15 nga nagpositibo ang lunsay mga PSG personnel o kon iban nga staff ni Medialdea. Ang mga nagpositive ni ang ginpaidalom na subong sa quarantine. Kag suno kay Durante pag-ilisan Action Rex ang kabilugan nga security detail ni Medialdea. Samtang ginpasiguro sa Malacañang nga hindi pag-indian sa mga pampublikong eskwelahan ang mga estudyante nga magasaylo gikan sa mga pribado nga eskwelahan. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa karon tanan nga nagasaylo ang ginbaton sa mga pampubliko nga eskwelahan. Una diri ginpahayag niya Education Secretary Lenore Briones nga 27% na lamang sa mga estudyante nga nagapa-enroll sa mga pribado nga eskwelahan. Kalabanan sa mga ginikanan sa estudyante ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 kag hindi na sarang bayaran pa ang ila sini nga tuition fee. Tigin Sister ni Briones nga nasaad sa konstitusyon nga hindi dapat nga dilian ang isa ka bata nga gusto nga mag-eskwela. Kag suno pa kaya Briones, hindi lamang mga estudyante ang migrate sa karon o kung nagasaylo sa karon sa mga pampublikong eskwelahan, kundi pati man ang mga manunudlo nga nadulaan sang trabaho. Te sa karon suno sa DepEd, ginatun-an na nila kung paano nila mahatagan sang ayuda ang ining apektado nga mga manunudlo. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 record sa bugos nga kalibutan Action Rex. Ang cases subong naglambot na sa 15,094,610. Ang nagkalamatay diri 619,520 kag ang naka-recover 9,110,972. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon nga July 21, 2020, ang cases natin diri naglambot na sa 70,764, ang nagkalamatay 1,837 kag ang naka-recover 23,281. Sa probinsya sa Negros Occidental, wala sang bag-o kagapon, nagapabilin sa 272. Sa Bacolod, wala man sang bag-o ang kaso, nagapabilin sa 92 ka mga kaso. Kag sa Western Visayas, ang cases 810, may 13 nga bag-o kagapon, 288 diri ang aktibo, 506 ang naka-recover, may 35 kagapon nga bag-o nga man naka-recover, kag 16 na nagkalamatay matapos may isa kahapon nga na-record nga napatay.
patay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 12:12 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Karon lang basi kon maidiyahan tani kay bag-o gid lang ga init-init pa mo gaso-aso pa kun sa mga tinulang balita nga ginlift na sang Iloilo City Government ni Mayor Jerry Trinas ang order to lang hindi pagpasudlon ang mga passengers gikan sa Bacolod kag Negros Occidental. Ay daw makayuhom ka pila lang ka oras tapos ay na naman nga sitwasyon kay daw may bati ko daw ang isa ka ospital diri nga nagpagwa sang statement to daw mo lang tong problema sang Iloilo today gin kakas na ang mando nga bawal anay sa pagbiyahe, no? Ibaloon tama na dugay-dugay sa Philippine Coast Guard naton kung ano ang informations nga na-receive nila mga ka-aksyon. Sige, kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa minor reshuffling sa Bureau of Fire and Protection o BFP Negros. Nag-umpisa na karon nga adlaw sinong mga affected nga mga Bureau of Fire Chief naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, walo tanan ka mga fire marshals sa Negros Occidental including na diri sa syudad sa Bacolod ang ginresapol. By the way, way kapada ka baton nalin sa kay Benjamin? Way pagid Aksyon Rex ang nabaton lang naton ang pictures lang sang palangka ba kay nagkanto siya kagina dito sa may palangka ang ila sining kuan bala waiting area going abi sa Iloilo way to tawo. Way to tawo. Oh, way to tawo. Siling ko sa iya kung gintext ko naman siya kung may pagbag-o na sa bando. I-text mo siya kay subong lang ning mga inoraso nagpagwa sang statement si Mayor Jerry Trinas. Aksyon na Rex no Iloilo liwat nga nagbukas sang borders para sa taga Bacolod City. Doon ka nami lang, no? Oo. Doon pila lang ka oras? Oo, pila lang ka oras. 12 midnight actually sila kay na nag-untat biyahe ang Philippine Coast Guard, no? Except lang sa mga essential Aksyon Alvin, no? Yes, sir. Mga essential goods lang ang pwede kaginapahanugutan magbiyahe. 12 midnight kay na, 12 o'clock sining odto, nagpagwasang memorandum man si Mayor Trinas ang Iloilo nga okay na. After 12 hours Action Rex, bali 12 hours lang, no? Ay, kasadya daw luglahog, no? Niman, pila lang ka oras ang iban to na dismayado man tong iban to nga nagkaladto to bala kagina, tong balmang kagina ni Seria nga iban wala kabalo abi, tinagpadulong dito pero paslawan kay way kasakay. Oo. Di asano ganito ang pwede lang makasakay sa Roro, amo lang ang mga government. Aksyon Alvin? Dali lang kay nautod ang iya sining signal. Ano siya sa kay Saroro? Dali lang kay balikan ta siya sa piyak nga komunikasyon kay nautod ang signal ni Aksyon Alvin Graba, no? Sa patrol, no? Sa iluan ta sa piyak nga komunikasyon, Aksyon Alvin, liog ta sa piyak nga communications. Karon nga adlaw 55 man ka mga Bacolod non OFWs ang gikan sa nagkalain-lain nga hotel kag inn facility ang naka-complete na sang 14-day quarantine kag tested negative sa RT-PCR test mga ka-aksyon, meaning damo-damo 55 ka Bacolod non nga OFWs. Mga, I don't know, may isa rin nga nagareklamo atong ginbasa tabla kay ng palayag nga daligi lang kay pangitao di kun dintong iyas ning mensahe nga kadugay na kuno sa ila to sa
quarantine facility. Arihong kay Sofia de la Cruz bla nga mabayad pa kami nga mga OFWs para ma-release amon swab test result diri sa Bacolod. 14 days na kami gahulat di maluoy kamo. Ti amo nang palayag ni Sofia de la Cruz. Ngayning 55 ka mga OFWs ni gikan sa mga lain-lain nga mga hotel kag ene sa Bacolod eh. 14-day quarantine lang gani. Nga rin na ning ilan 14 dias lang ang iban wala pa iya. Dini nabilong si Sofia de la Cruz man sa probinsya kon syudad sa Bacolod. Kag nga may swab test pa kuno nga ginabayaran inisla sa resulta. OFWs man actually mo. Sige, balaon ta na bikaron kay Action Dale Salazar. Balikanta si Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Yes, Action Rex, balik kita kay walo tanan ka mga fire marshals sa Negros Occidental. That includes na ang siyudad sa Bacolod. Ang ginrisapol gid ni Bureau of Fire Protection Region 6 caretaker nga si Fire Senior Superintendent Jerry Candido effective gid sa kay nasanga aga. Now ang natabo Action Rex pagi man sa virtual Zoom turnover ceremony from Region 6 headquarters. Ining walo ka mga opisyal sa Bureau of Fire Protection sa among kanday Fire Chief Inspector Publio Buboy Protenya bilang bag-o naman o kun balik sa syudad no siya ang pungko liwat bilang Fire Marshal diri sa syudad sa Bacolod. Ginbuslan niya si Chief Inspector Rodel Legaspi karon siya na ang City Fire Marshal sa syudad sang La Carlota. Now sa syudad sang Bago si Senior Inspector Aldeguer kuan ara na sa subong sa syudad sang Silay siya na serving Fire Marshal. Nagbulos sa iya si Chief Inspector Kim Celesio kag si Kim Celesio Action Rex halin ni siya sa syudad sang San Carlos. Now ang nagbulos sa iya sa syudad sang San Carlos si SFO2 Marilu de la Cruz. Diin ang natabo diri Action Rex kay si Marilo de la Cruz SFO2 non-commissioned officer pero kay komo kulang sila Action Rex sa mga opisyal abi. Now sa syudad sang Sagay si Chief Inspector Jimmy Masip ang nag-assume man bilang bag-uman nga City Fire Marshal dito sa syudad sang Victorias. While sa Cadiz, si Senior Inspector Bedomia now ara sa Pasig City kin sa ilo dito Action Rex sa Pasig City Iloilo and nagbulos sa iya dito sa syudad sang Cadiz temporaryo amo si SFO3 Vic Cordero kag ini si Vic Cordero halin man na siya sa syudad sang Victorias pero karon siya ang pangalagan magaserbi abi bilang City Fire Marshal dito sa syudad sang Cadiz. Sa probinsya, kay nagligat to Action Rex si Publio o kon Major Publio Buboy Protenya amo ni siya ang caretaker sa probinsya pero karon may ara na bag-o mismo nga Provincial Fire Marshal nga amo si Superintendent Buena Lisas babae ni siya Action Rex anay Provincial Fire Marshal sa probinsya sang Capiz pero subong ari na diri sa area sang probinsya nga siya mismo mag-uyat sa renda sang Bureau of Fire Protection sa probinsya Action Rex. Ang mando diri Action Rex ang rason nga abi nga abi gin-release sila kabalo ka Action Rex kung nga gin-resapol gali kung pila ka mga opisyal involved gali dito sa Boracay nga isyu kunti gin-release sila so gin-release sila kagang iban ara na subong sa area sang Iloilo. Now ang direktiba karon ni
Superintendent Candido sa mga bag-o na naman nga mga opisyal. Number one, diri dapat may disiplina sa ila sining ranggo bilang mga opisyal sa Bureau of Fire Protection na lakip na diri ang husto nga pagdisiplina sa pagpamisti kaga iban pa. Of course, isa diri nga dapat ma-maintain gid ang ila sini nga fire truck kag ang pinaka-importante sa tanan siya nga mas pabakuron ang fire safety inspection, especially subong nga sa panahon sang pandemya. Ari ang pahayag ni Senior Superintendent Jerry Candido. Ang number one kong marching order sa ila is to instill strict discipline among the ranks. This includes the cleanliness, attendance, and wearing of uniforms. Secondly, ang maintenance of the fire truck. May trust of establishing a special rescue unit sa probinsya nga wala pa. And how to continue our effective and efficient conduct of parcel inspection during this pandemic. Kay ba't sini ang aton nga type of disconnection. Kaya po this year yan nagbubugo na. Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Senior Superintendent Candido. Balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:23 ang aton oras. May advisory naman ang aton sining Bacolod City Government pagi kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga nabato na nila nabato nila wala gid lamang madugay ang palayag man ni Mayor Jerry Trenias. That is why nga nag-communicate na sila sa Philippine Coast Guard nga balik ang biyahe. Hibaloon tabi web Action Dale Salazar kag pinaka-update sa BRO Center. Liwat nga magabukas sa Lunes kunong adlaw isa ka personnel sang base center nangin reactive sa rapid test. Yari ang kaudad sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale, anong pinakalites sa Government Center? Action Rex, na plansya na sa duha ka mga local government units diri sa Bacolod City kag dito sa mga syudad sang Iloilo ang miscommunication nga nagluntad nga nagtulod man sa duha ka mga alkalde ni Mayor Trenias sa Iloilo City kini Mayor Ping Lunaria nga pagpatuman sang border restrictions sa umpisa subong adlaw pero ti sa sini nga matinion una nga ginlist Action Rex no sang syudad sang Iloilo ang ila sini nga una nga pronouncement nga travel ban para sa mga taga syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag Negros Oriental nga luyag magkadto dito sa mga syudad sang Iloilo. So lifted ni siya Action Rex. Ginkulbaan gid si Mayor Jerry Trenias sa palayag sang taga RMC. Mula Action Rex ang nag-trigger. Amo to siya ang rason kung nga daw nag-cause madalas ang alarm ang pronouncement or ang statement sang Riverside Medical Center Incorporated nga full capacity na ang ila sini nga COVID-19 area. Gan confirm man sa to ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF nga within the day or dugay-dugay magapagawa man sang panibagong official statement ang alkalde nga magasunod man or i-lift man Action Rex ang travel ban para sa mga taga Iloilo, Isla sang Panay, Lakip man, probinsya sang Guimaras nga magapadulong diri sa syudad sang Bacolod subod silingon unhampered travel na Action Rex ang matabo kutob sa mga taga Bacolod nga makadto dito sa may Iloilo, same man sa mga taga Iloilo or Isla sang Panay nga magakadto diri sa may syudad sang Bacolod para ka familiaran ti good news ni Action Rex. Kay kadamo sang mga nagahulat-hulat sang biyahe actually kagabi pa Action Dale mo ti kumo nga gin-stop ara lang sila na sa puerto orang iba nagbalalik guro pauli to. Action Rex kadamo sang nakibot kay do ka abrupt lang bala kadasig lang sa mga ito. Lang ka oras 12 midnight until 12 o'clock sining udto lang. Ati mga 12 oras. 12 oras man Half day ako. Ginkulbaan gid guro tong Iloilo sa palayag nila ay. Half day lang kung mag-Action Rex ang order. Half day lang no? Do klase lang.
Nagwa nga development matapos nga mga late naman gabi, mga around 11:30 nagpagawa sa qualificatory statement ang Riverside nga hospital nga suno sa ilati ang ila sining isolation facility action Rexy may mga 8 sila ka COVID-19 patients nga subong sa Riverside ang tatlo may raman sang suspected kumbaga nga COVID patient pero wala ginahulat pa ang pagwa sang result action Rex although ang 5th floor wala ka Riverside amo ni siyang ilang ang gin-establish mo o kung talana bala nga para sa mga COVID related cases action Rex kasunod sa hospital 53 ang available sa silang rooms kag mayara sang 11 lang sa isolation facility kaya natabo dirite ang pila nila kasi ka mga medical workers kay may exposure man sa mga nag-positive daw gini model action Rex nga quarantine center ang ina nga area nga dira na lang bala ma-isolate kag obserbaran kag i-monitor ini mga health workers nila no nga may exposure sa COVID-19 positive action Rex so sa nakapamilyaran lauman dugay-dugay magapagawa sang official statement si Mayor Bing Leonardia nga formally nga iya man sini i-lift action Rex ang travel ban para sa mga taga-syudad sa Iloilo nga base may mga trabaho man diri sa syudad sa Bacolod or same man sa mga taga-Bacolod nga may sang trabaho bala or daily naga-travel makadtabok dito sa may probinsya sa Iloilo syudad sa Iloilo kay kadamo gid tuod man may mga nagabiyahe kada adlaw mo nga Iloilo Bacolod bla pagkahapon balik naman ti amuning nataboy ti pasalamat na lang nga na-lift ning biyahe Action Dale para action Rex do ka miscommunication lang kun ang natabo nga nagtulod man sa duha ka mga alkalde nga magpatuman sang half day nga border hindi taman isla mabasol mo kay ginahimo man lang nilang ilas ning tikang ti kumo nga daw kakululbaan may tendency nga maniraan na isla sang borders may reaction Rex sa mga nagapabor sang closure bilang precautionary measure sa paglapas ng COVID-19 may man sang wala nagapabor especially sa may mga essential bala or importante man nga mga transaksyon dito sa may tabok kasi man diri sa may syudad sa mga production next ka mixed reactions kung reaction next sa hanay sa mga negosyante affected man ang ila sining mga negotiation especially ni mga operators natin sang fast craft dira sa may bread report so iban nga ulit gikan sa Bacolod City Hall magabalik ang operation sa Bacolod Respiratory Outpatient Center kon Bro Center dira sa may base center action next sa munisang consultation area sang syudad sa Lunes nga adlaw July 27 ini according kay City Administrator Ang matapos nga temporaryo nga nagsira ining consultation area sang syudad bangod sa disinfection nga ginpatigayon subong adlaw buwas sa Biyernes kagang regular nga disinfection sa kada weekend action Rexa ini kasunod nga nagpositive ang sa utility workers sang General Services Office nga na-assign sa base center action Rex according kay City Administrator Ang may kapin 20 ka mga tawo ang ginpaidalom sa rapid test kahapon nga adlaw so isa direction Rex ang nangin reactive sa virus akong nag-positive sa rapid test daw ini siya nga personnel ang ipaidalom pa or dakuha na sang swab specimen kagi undergo pa sa confirmatory test nga RT-PCR test action Rex nga muna siya ang gina-recognize gita nga result sang Department of Health pero kay ang may another pagid batch sang mga workers kag healthcare workers man sa center ang ipaidalo man sa COVID-19 testing action Rex para antes sila magbalik sa Lunes nga adlaw masigurado no nga cleared sila sa COVID-19 action Rex aling palayada ni City Administrator Ang until this week lang ma-open liwat sa Monday okay well actually may regular schedule na dating disinfection kada weekend kina-disinfect pero kay may kita isa ka worker nga na-assign dira nga nag-positive and ang tanan ng mga workers natin ipang swab naka-schedule sila pang swab so i-close na anay ang aton na Bro Center until this week until Friday malang natin more or less City Ad how many workers ang i-undergo sa swab testing kahapon nag-swab 20 ka workers dira kay may mga arada may mga panginlo, may mga maintenance men, may mga utility workers. So 20 was the first batch. Ang pinag-shifting na sila mo. May second batch niya i-swab man today. Plus ang mga health workers natin nga na-duty dira sa Bro Center.
Actually, nagawa ng result kapon kay rapid testing and in conduct sa mga taga-pay center. Action Dale? So muna siyang palayag ni City Administrator Ang. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. We have Lieutenant Commander Johnson Binamin sang Philippine Coast Guard. Anong pinaka-latest nga advice dra sa iya sining talatapan angot sa pag-resume sang biyahe sang roll-on roll-off kag fast craft Iloilo vice versa mga ka-action sir. Mayungod to si Action Rex sa Action Radio. Action Rex, mayroong ugtos mo. Pag sa tanan niya tagpalamati sa imo programa, may ugtos tanan. Yes sir, kabaton ka na directives gikan sa lokal naton dre angot sa biyahe sang fast craft kag roll-on roll-off ta sa di pasayerong biyahe sir? Sir, actually, wala kami gid na kaptan niya documents, no. Ang amon lang information is through the official Facebook page sa aton niya local chief executives. Sa pronouncement nila na nag-close na ang border and then subong nag-open na naman ang border. So dra lang kami gabase amula namon reference sa actions man namon sa diri sa Bredco Port. Pero sa mga pasahero nga magatabok Iloilo, Bacolod Iloilo sir nga biyahe ta, anong himuon nila? After this conversation, I will try to keep in touch kay Mayor Ding kung anong mga guidance na with regards sa mga development. Pero today ma-open ang aton sining puerto? Most likely sir, since reciprocity lang naman yan sir ang sistema natin diyan. Kasi hindi man pwedeng one way lang ang open and the other one is closed. So it's not practical. Sa imo to sa counterpart sa Iloilo to may istorya na nakamoto parte sa biyahe? Actually, very recent na development sa Doka Dasig. Hindi na ganang Suriana ay kami ni Commander Mercurio and they are on meeting. So, subong tawagan ko siya kung ano ang guidance ni Pierre Trineas sa biyahe kay Commander Mercurio. So, we will see kung ano ang magiging guidelines ng dirisang Bacolod City. Okay. Anong mensahe mo sa mga pasahero tang matabok pa Iloilo? As of now, gahulat sang development ni sir. Anong mensahe mo? Yes, sir. Since the new development, we will coordinate sa mga shipping companies. Kasi medyo siguro ang iba may mga kabalo. But rest assured, after na ma-plansa naman the Philippine Coast Guard will comply with the directives or kung ano man ang gusto matabo sa atin ng mga mayors. Sige, ma-update lang kami karon sir for more developments sa sining pag-resume liwat sang biyahe sa aton sining mga sakayan pandagat, especially mga fast craft kag roll-on roll-off naton nga naga-cater sa pasahero. Sir, salamat kita. Thank you so much, sir. Yes, sir. Madamo rin yung salamat kag may ugtos pa naman. Mayungod to. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Lieutenant Commander Johnson Binamin sang Philippine Coast Guard ang inyo sininabatian wala ginamang madugay mga ka-aksyon ma-coordinate pa sa iya sining counterpart dito sa Iloilo kag nagapabot pa man sa mangin order gikan sa syudad sang Bacolod ang aton sining pamunuan sang Philippine Coast Guard. Then after sina possibility mag-resume ang biyahe pero sa mga fast craft naton ay dudto kung may mga kuwang pamangguro, may mga pasahero, maning mga hingagaw, tabok dito sa Iloilo. No? Sige. Kantuan tanay balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Action Art Tayhopon standby. Ini may kangtanan sa illegal entry sugot nga ginabantayan sa Banwa sang Manapla. Yaring kaudan sang report ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo.
Kagiban pang mga reports, may naglabutan nga mga OFWs diri kainas ang kagahon. Yari ang kaundan sa report de Action Marlon Hinovi. Action Mar. Action Rex ang sabayan sang Manapla, mayara sang Mando subong ang alkalde nga si Manuel Escalante sa mga opisyal sang barangay, partikularmente sa barangay 2-A, barangay 2-A, kay ang report nga sulod sa iya, ara sang mga nakalusot nga mga tao nga way magkigangot sa local government units, kundi nagpuli lang direkta dira sa ila sa nga Banwa Action Rex so makapik ining kay ang barangay 2A daw ara na sigad na sang baybay na sa Old Pantalan Bladamping. Yes, Action Rex kay man hindi na ni bag-o nga daan sa ila sa nga Banwa, naglikan sa nga mga binulon para na sang nakalusot kag ang malain pagkay sang nadakpan kagin pay dalom sa RT-PCR test positibo kaliya COVID-19. Tamo ning hindi naluyag ni Mayor Escalante nga masulit pa ide, pero daw hindi kinagsunrex bala ba 100% mapiyapihogit. Mabantayan initanan kay mismo gani si Governor Bong Lacson sa naliligan sa nga press conference. Nag-ako man Rex nga damo-damo sang pwede nga rutsan adere sa Negros Occidental, mga tao nga halin sa nagalain-lain sa nga probinsya. Matunuman nga sa nagligad nga bulan sa nga April, ang Philippine Coast Guard mayara sang ginimplementar nga istrikto nga maritime border control measures. Mayara gihapon sang nakalusot atong mag-iloy bilang kiban nga lubusot dira sa area masang Banwa sang Manapla. Naghalinto sila ahoy Iloilo purti na tugiban itong rason kong nga sila ginpaidalom sa mandatory quarantine. Suropag kay Escalante Action Rex panawagan na rin di lamang sa mga taga-barangay 2-A tarantaran nga mga residente niya kay nag-aako man ng alkalde kung ang Banwa lang hindi nila ini masarangan ng kampanya batok sa COVID-19 kundi kinahalan na ni sang pulig sang taran. Yari si Mayor Escalante. Gapangabay ako sa inyo ng mga pumuluyo sa nagapamati sa labutan sang ako na ayo. Ang importante gid ining mga illegal entries may tip di sa amon na dira sa barangay 2A damo na kuno gasulod sa may pantalan na illegal. Palihog panawagan ako sa barangay 2A sa mga opisyales kay kapitan sa mga opisyales kag sa mga pumuluyo, bantayin yun na daan sang mayo ang inyong lugar kay dira sila gaagi ang mga illegal entries. Sa liwat ginahambal ko hindi niya namon masarangan kung wala ang kooperasyon sa pumuluyo. Sa Banwa sang Manapla, tayo na lang nagkalabilin sila sa mga quarantine facilities kay man mayara na gid lamang 65 muna sa mga nag-negatibo ang resulta kag natugutan pagkapuli naman balik sa ila siring puloyan no ang 167 ka mga ginamuman nila nga mga LSIs nagligad nga lawag sores kon kahapon na buhina na ini nakarilis sila sang 122 kag subong 65 na lamang ang nagkalabilin sa quarantine facility sa Banwa sang Manapla. Way Action Rex pa palayag kung way pa sang statement ato sa nga Provincial Incident Management Team kung bala mayara sang nagdugang naman nga nag-inabot rin nga mga returning residents. Gina-check nato Action Rex gina-check pa naton ining 334 bala ka mga nag-inabot nga LSIs kahapon sakay sa isa ka barko tugo vessel nagdungka diri sa bahin sa Predco Port, pero ang report ka na baton Action Rex ang kalabaran sa ila para naman gin-quarantine sa quarantine facilities sa nagkalain-lain nga mga Banwa kag syudad nakuhaan ini sila sang RT-PCR test gitaran bilang protocol man kina-implementar ginaputuman sa nagkalain-lain nga mga local government units. Ang action yung gikan sa Kapitolyo Action Maroy Henovoya, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Nasa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:41. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, katuantang balita gikan sa special assignment si Aksyon Artay Hopon, deadline sa pagsumiter sa mga barangay nga interesado magpakigbahin sa ROC deliberation para sa drug clearing program gintalana na sa Hulyo 27. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Liwat ka lang set ang ROC kung Regional Oversight Committee sang deadline para sa mga barangay na may plano pa na maghinga daw sumiter sang ila intent to participate or to apply for barangay drug clearing program nga sa diin inigintalana tentatively sa bulan sang Agosto. Sa pinagka-latest karon nga baton sa PDEA Negros pagi kay Mr. Okod kay PDEA Head Nicolas Gomez ang ginset sang ROC mo ini sa parabutol nga July 27 sa Bacolod Action Rex mayroon nagkaroon sang 12 ka mga barangay na nagpadala sa ila application samtang masubra naman 60 ka mga barangay ang sabahin sang Negros Occidental. Now ang sa gusto pa nga maghingagaw sumiter sa ila sa mga application pwede ina mapadala sa bahin sang email sang PDEA Negros agad nga ila man ma-forward hingagaw dito sa regional office sang PDEA. Now madumduman nga magaduwa na ka beses nga na unkat ang pagpatigayon sang ROC deliberation bunga man sang problema gindulot sang pandemic COVID-19. Yaring confirmation kag parayag ni Mr. Nicolas Gomez ang head sang PDEA Negros. Naton deadline para mag-submit sila sa ila letter of intent until July 27. Supposed to be mara sa deliberation June, tapos na-cancel siya, nag-schedule naman July, na-cancel naman. So, nagahulat naman ta sir kung saan naman ang ila schedule na ihatag sa aton sa Regional State Committee. Pero ang naghatag sila deadline para sa letter of intent is July 27. Bacolod sir, more or less, pila ang applicants ta and likewise Negros? Ang sa Bacolod, sir, ang applicants naton, 12 barangay, sir, na applicants naton for deliberation. Ang sa Negros, sir, ang so far naton naman mga 60 plus to. So I don't know lang kung may mga LGU pa subong nga nagpahabol. Kaya nga nag-extend man until July 27 ang deadline para submission sa intent. Okay. So ang submission na, sir, via sa email or kinanglan personally dulong ginilada ang mga papers nila? Email lang, sir. Email lang sa LGU sa aton, dire, tapos i-forward naman sa region. Parayag sa PDEA Negros Head Nicolas Gomez ang ka-aksyon nyo, aksyon at ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod o sa Special Assignments and Research Team, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:45 ng aton oras. Sige, daligid lang Aksyon Alvin Grab, Aksyon Eric Magbanwa sa mga reports kag sa aton sini out of town. Makwantanay ma-acknowledge sining mighty no? Kulang balangi mo sining alawas ang vitamins.
Kag Malakay Finance Pension Finance Corporation sa Santo Niño. Tabuklan sa Pure Gold Panago, pwede katawag sa 433-430. Kag 433-4307. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ng aton oras, daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercial, so kailang alang gid kita sa tiyempo. Standby mga kaaksyon para sa dugang sining mga balita. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Ayos, may lang pamati isa kay Mr. Joe Mongcal Torrelia. May lang monitor Mr. Joe Mongcal Torrelia. Kag kay Leo Talaban, good PM, greet ko lang sir sang happy birthday. Subong, Milmar, kag Marlon Labargan sang Barangay Manghanoy, La Castiliana. From Leo Talaban and family. Thank you so much Mr. Leo Talaban. No? So sa Norano, Action Rex palihog ta sang Seneco, ang kontador bala nagakabit sang Pebrero pa. Gin-report hasta subong wala man nila ginkadtuan. Hulaton pa ning madagdag kag magsigrab Action Rex. Nagapabungo lang ang Seneco. Diri ni sa Block 3, Ako Housing Alihis. So sa Norano ni lipat gid sa amon atop. Ay, perti, no? Sige, ipacheck ta ni. Kung nagapamati drang Seneco, liog sa Ako Housing, dra sa Alihis, no? Kay Madam Susan Rano. Ipacheck ta niya. Kay Rosbel Seliado Aliada, may lang pag-monitor, pamilya ko da sa Bacolod, Seliado family, stay safe lang kamudra. Alin sa kay Rosbel Seliado Alipala. Kay Almera Lima Lasarte, may lang pamati. Kay Banker Gemini, Action Rex mayangod to. Monitor kami diri PGBI Guardians, Bro Art, Jumex, Bro Toto, kag Sis Joy, Bro Barkawi, Side, kag Arjon. Halin sa kay Banker Gemini ang pagpanamyaw. Sa kay Stephen Kabutan, Stephen Kabutan, greet siya lang pamilya sa Murcia, sa Hacienda Cabarles, mga family Marfil, happy 7 months day. Sa bata ko kay Stephanie Ann Kabutan, ga-tune in kami via Facebook page dari sa Norzigaray, Bulacan. Ayos, salamat gid Stephen Kabutan and Melchor Baroka dira sa Hinubaan ga monitorman. Melchor Baroka Rombines. Kay Mike Janseva, may lang pag-monitor. Happy birthday lang kay Pre Leobert Chopi dari sa Moises Padilla. Ayos, thank you so much, good Mike Janseva. Kay Maki Arigin MMCO, may lang pag-monitor sa MMC Eatery, sang Bangga DE Kabangkalan, owner Chona Arigin ni siguro. Chona Arigin, no? May lang pag-monitor. Rolly Pamulaga Pagapulan, no? May lang pag-monitor. Rolly Pamulaga Pagapulan. Kay paring Kinalon Sagay, dira sa Tokyo, Japan. Good PM lang, no? Kay Liza Joy Ilon Amoroso, may lang pag-monitor. Kapamati kami diri sa GR Torres Subdivision. Upod sa akon nga bata, si Izia, Eloisa, Iladja, kag Angie. Halin sa kay Liza Joy Ilon Amoroso. Kay Apo ni Nisyo, may lang pag-monitor. Apo ni Isyo, si Toto rin nga puwerte magpasaway kag Nanay Lourdes nga gapiyong-piyong gid sa pagpamati sa Action Radio. Ayos.
Kay Arien Adrias, may lang pag-monitor. Good noon lang, monitor kami live sa Hacienda Imbang Mesa, Barangay Bagtik, Silay City. Kay Heaven, may lang pag-monitor. Maria Mahilom Tiok Duayan, TD Tokere Senior, mayong udto lang dra sa Saga sa Bago City, no? Ayos. And sa kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor. Bia Jonathan, Gian Resisio, good PM lang. Kay George Gargasiran, good noon. Action Rex, pasayod lang na ang closure sang border. Gani man daw, pasayod lang tuod mo. Rodel Canha, may lang pag-monitor. Wala pa ang COVID, wala na sanggin isip ang mga nagkalamatay haw. Tapos subong ginisip na, kaghalos tanan COVID ang balatian. Gani man. Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor. Total Aldrin Limaco, kagay Commander-in-Chief yadara sa Ninas Rose Manukan sa shopping. Aldrin Limaco, Christine Bibiano Pilaes, may lang pag-monitor. Kag si Mamang Melitorio, no? Kay Janie Solgon, may lang pag-monitor. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, ga-monitor dira sa Celine Homes. Jocelyn Kalamaan sa may lang pag-monitor, Madam Jocelyn Kalamaan. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor sa Pamilya Roma sa San Enrique. Gritya lang si Reggian Tan Villalon sa Barangay Purisima. Calvin Chavez, may lang pag-monitor. Inatamyaw lang sa La Corona Virus. Cantonero Rainer, si Hazel Wancho, Rambik Gisol kag Tadski. Mapakaon sa Amon Valenciana. Ayos. Kay Jenny Solgon, kay Kagawad Peter Noble, may lang pag-monitor, no? Kay Amy Esmeralda Dolido, ginatamyaw lang si Tataya Elias Dolido, ga-monitor gid siya sa imo. Thank you so much, Amy Esmeralda Dolido. And kay Mr. Edwin Pinida Galiho, may lang pag-monitor, no? Ayos, sige, dali gid lang mga ka-action, standby, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa impunto. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa uno ng aton oras, kadasig lang sang oras santa ba. Maki-update tanay kay Aksyon Alvin Graba sa natabong inkwentro sa syudad sang Sipalay kahapon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na recover sa Philippine Army ang ginaligar kampo sa Communist Terrorist Group sa inkwentro nga natabo kahapon sa tunga sang 15th Infantry Battalion kag New People's Army alas 2 pasado kahapon sa sitio Kalagmakan, Barangay Kamindangan sa siyudad sang Sipalay. Nausunod diri kay 302nd Infantry Battalion amni ang acting Battalion XO kag OIC CMO nga si Major Carlito Torres. Samtang nagapatigayon sang foot patrol ang isa ka platoon sa idalom sang Charlie Company 15th Infantry Battalion sa Philippine Army nga ginapangunahan ni Second Lieutenant J.R. Clemente
dito sa lugar sa insidente o sa Kalagmakanabi, more or less mga 30 kilometers from the city proper. Dito na tabo ang enkwentro sa diin ginasuno diri kay Torres, ginabulubanta mga 20 obyente ka mga miyembro sa NPA ang naenkwentro sang ila sininga tropa sa diin ang enkwentro Action Rex naglawig tub-tub 15 minutos gid lamang matapos nga nahibaluan sa report gikan kay Clemente, kay si Clemente Action Rex amo ni mismo ang nagapanguna man dito sa lugar nga nagapalagyo as alleged ang mga katapo sang New People's Army. Nauging konpermar man ni Torres nga wala sang napilasan sa ila siningahanay, then after sang 15 minutes nga enkwentro tigayon nga nasulod sang mga katapo sang 15th Infantry Battalion ang ginapatihan kampo sang New People's Army nga sa diin may ara dito nga generator set kag iban pa nga mga subversibo nga dokumento. Ari ang pahayag ni Major Carlito Torres. Wala man ang pilasan kaya ang pagkabot na to may gamay lang na putok, lupok, tapos pag abot to sa area ang katong kampo gid siya, more or less siguro maka-occupy ito sa mga ara sa 30-40 ka tao. Ang ginaokuparan sa sining mga ginaligar mga communist terrorist group. Oo, maka-okupar tong area sa sinadamo na tao. May mga ka-recovery, sir? Isa ka generator, tapos sa mga iba pang dokumento. Siya na Rex ang pagkabahin lagi damang sa nga pahayag ni Major Torres. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa iluhantang BCPO web Aksyon Eric Magbanwa. BCPO strikto nga magapatuman sang social distancing kag pagsuksok sang face mask sa mga benepisyaryo nga makabaton sang SAP subong nga adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex. Kantong, your time is limited. Oh, gani man. Limited as in limited gid. Yes, Aksyon Rex. Daway gid ta choice ni. Oh, yes. So go ahead. Our choice is ladies' choice. Ano may oras na ito nga ito ginahunos sa lima? Gani daw ginahunos lang daw. Hindi man ta sini makapalayag mayo. Daway pa gani mag-init-init ang akon nga sikad-sikaran di nagtapos na. Gani man, Axerex, no? Di extend di hasta alas 3. Tuig-lawig na. Ayo di purma. Kinala ko pa niya, Pikes, Pikes gani sa nguab. Sige. Buwas na lang tamaro. Panamyaw da sa ibang mga kakilala da. Buwas ni ang sapa, di karon ha? Buwas? Buwas ni nabutang diya? Buwas ni ang sap. Hindi karon. Buwas. Pasi ko pag dinalagan sila karon, no? Ayo di purma. Buwas gali ni ngadlaw. Buwas ngadlaw ang sap. Oo, sa Webes. May karon na may iba niya nga mga barangay karon manalain man ang ila. Ula, guro pa sa Webes to tanan, sugod. Gani. Kumera ti waslikila kami diya. Iyawat ko man. Ayo di purma. Buwas ngadlaw gali. Buwas ngadlaw niya. Isa dara sa barangay nga madala ang amon barangay Panokoy. Ate good. Sa first batch Ikaw na bala. Buwas ni Kato na kapos. Ayos. Sige, ang Bacolod City Police Office, preparado naman sila. Ang kutob sa mga barangay nga magabaton buwas nga daw sang SAP para sa mga SAP beneficiaries Action Rex, ang halos mga police station concerned, ang halos sa preparado naman, kaga all set naman nagdasiling nga mga ginapatuman nga seguridad sa mga barangay nga masakupan buwas sa Special Amenation Program o kung ikaparagtag sa mga SAP beneficiaries. So no, sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa PCPO, nga istrikto buwas nila kay patuman ang social distancing kag ang pagsuksok sang face mask kay kung may ara wala nagkapatigay sa social distancing kag wala nagkasuksok sang face mask,
posible arestohon ini sa ato sa kapulisan base man sa bando sa BCPO City Director. Yari si Pico sa interview sa Aksyon Radyo. Madayon na gid Aksyon Eric kuno ang aton nga SAP Distribution or Social Amelioration Program. Sa kaangot sini nga balita, Aksyon Eric, may mga ara na kita deployment of personnel sa nagalain-lain ng mga police stations naton nga mag-augment per barangay. Kag kung may mga kakulangan sa mga personnel sa station, ang aton nga MPO or Mobile Patrol Unit sa pagpanguna ni Police Lieutenant Tondel Tapang, kaupod sang aton BCFC or Bacolod City Mobile Force Company, mag-augment sa mga barangay, labi na gid ang may mga madamo nga distribution sang SAP. Pero Aksyon Eric, mostly sini, nakapokus kita Aksyon Eric sa mga barangay nga may madamo kita sang distribution sang aton SAP. Sa mga lagko nga mga barangay, nadamo kita sang recipient sang aton Social Amelioration Program. Regarding sini sa SAP distribution, buwas, observe tagid, stricto gid iga patuman naton ang basic health protocols, labi na gid subong nga nagsaka naman ang aton nga mga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. Katutuon lang gani, nag-close naman subong aton nga border sa Iloilo and Negros Occidental. Kag aton gina-stricto iga patuman Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang BCPO. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalod ka report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon ni Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ginahilo talang mga orasan taho, dali gid lang yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga Evergreen.
ni Reginald M. Fuentebella, acting presiding judge sa RTC Branch 59 nga may petsa ini December 10, 2019 nga sa din ini mga persona na aresto diri sa may Burgos Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental, mga alas 2 ng hapon kahapon. Kasi karon ini mga suspetsado aras sa kustodiya sa San Carlos sa PNP sa pagpangatubang sa nasambit naton nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Mailang pag-saulog sang iyang kadlawan, no? Sang ila kadlawan, ano sila kapid ni sila Sir Leo Talaban? Si Melmar kag Marlon Labargan. Happy birthday. Subong adlaw. Ayos kag kay Botchoy. Mailang pag-monitor, Botchoy. Kay paring bro Kirk John de la Cruz mailang pagpamati, no? Kadtuantang balita gikan sa Sagay City si Aksyon Tomon 40 on standby. Ini may kang tanan sa isa ka persona dakop sang Sagay City PNP sa pagbayular sang 10591 kun ang paghupot sang armas lutang sa among syudad. We have Aksyon Tomon 40 sa detalye. Aksyon Tom. Isa inangan niya ka persona ang natigayon nga madakpan iya sang katapo sang kapulisan sang Sagay City PNP sa pag-violaria action rex sang Republic Act 10591. Gabi action rex pasado alas 6 sang gabi sa may Barangay Colonia Divina, Purok Pilar, Barangay Colonia Divina sa kopya sang siyudad sa Sagay. Kaga Hulyo 21, 2020, batok sinisuspitado nga mo si Raul Galon I. Galdi, 39 anyos, single, kag-residente sang Purok Guimaras, Barangay Colonia Divina. Kahapon, pasado alas 5, immediate action rex, nagkadto ang operatiba sang Sagay City PNP sa pag-supervise ni Police Major Albert C. Kay para kadtuan ining aligasyon nga may isa ka persona i-action rex nga may ginahupot o kung ginakaptan gid action rex nga armas luthang kag paagi sang intel operatives sa kay police Senior Master Sergeant Linji Pretos kag upod sa iya mga opdanan action rex na tigayon nga madakpan ining suspetsado kag nakuha sa iya position and control ang homemade 12 gauge shotgun, locally known as Sulpak. May duwa iya ka live ammunition o duwa ka bala pa nga wala makalupok. Kag ining suspetsado action rex termi lang nagamaoy kag according iya sa kay investigator Halwag, Sergeant Halwag, ining suspetsado termi lang gamaoy kag ginapadok iya sining iya nga iloy kag nagapangtaya-taya iya sing armas didto sa nainambitan nga lugar. Kag nadakpan ini sa kapon kag nakuha siya iya nga control ining 12 gauge homemade shotgun kag subong ining persona hunong sa custodial facilities ang Sagay City PNP para sa nagakaigo nga disposition kag magapangatubang sang kaso nga itasaka naman sa iya angot sa pagbayular sang Republic Act 10591. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Aksyon Tamang 40 ni report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay sa Iluantang Cadiz. We have Aksyon Roger Gotib, 96 ka mga single nga motorsiklo ho. Nagkaladakpan sa nagkalilain nga traffic violation sa tatlo kadlaw nga random checkpoint sang kapulisan. We have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex naglambot sa 96 taran ka mga single motorcycle ang tigayan nga madakpan sa mga katapos sa kapulisan sa traffic section matapos ang tatlo kadlaw nga operasyon sa kalanon ng July 19 nadakpan ang 55 ka unit nga may sari-sari nga traffic violation kag saktong July 20 3 sitaran ang mga nakaladakpan kahapon lamang 21 kag subong aga pa nakalakop naman sila sang 7 tanan ka mga units ng single motorcycle. So matotal ang 96 ini ang nakangkot sang nagkalalaan ng mga traffic violation
Galing hindi sila ang magpatigayin sa multa sa pagbayad kini sa Vice City Treasurer's Office sa siyudad sa Cadiz. Suro sa kay Police Staff Sergeant Dindo Ibag sa Traffic Section, padayon ang ila sini nga random checkpoint sa mga dalanon. Ago di ba doon kung bala may nagahiyahi ka mga single motorcycle nga kulang sa mga papilis, agod nga ini amatap na kag magtugaman sang posible aksidente sa dalan. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gutim. Balita gikan sa Cadiz. Sa iluhan tanang Valladolid, 3 ka persona dako pinaagi sa warrant of arrest sa banwasang Valladolid. Angot sa kaso ng illegal gambling, yaring kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers. Yes, Action Rex, Valladolid Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina nagkandak sang operation against wanted person mga alas 12:30 sang hapon gahapon dito sa Barangay Palaka, Valladolid, Negros Occidental. Ang 3 ka suspetsado dakop dire ginkilala sa kay Joseph Edward Cruz Epido, 28 anyos, kaga pumuloy sa Barangay 6, Barangay Palaka. Kaga si Dune Aguirre is kultor, 35 anyos, pumuloyo man sang Purok 8, Barangay Palaka. Kag si Felipe Kalahi Reyes, 25 anyos, kaga pumuloyo man sang Purok 8, Barangay Palaka. Ang warrant of arrest gina-serve din sa ila nga may case number nga 9-063-V kaga criminal case number 20-016V nga gin-issue naman ni Honorable Noel Darren C. Damian, presiding judge ng 4th MTCC Valladolid, San Enrique, Pulo Pandan, nga may pitsa naman ini sa November 20, 2020 kag may fix bill nga tag 5,000 ka pesos. Ini karon ang 3 nagapangatubang sa violation sang 16 uto ukon illegal gambling. Karon ini ang 3 ka suspetsado ara nahunong sa custodial facilities sang Valladolid, Negros Occidental. Report live gikan diri sa Valladolid PNP para sa Aksyon BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang... Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Daw lang alang nakita sa tiyempo, ginahilot lang, no? Sige, kay kulabos na kita sa tiyempo ta, magpag-goodbye na kita. Oh, standby sa masunod nga programa. Isunod na sa dili ginamang madugay ang This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Kita-kits kita buwas. Las 11 Tubtob la 1:15. Dari sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,